ang 2026 Palarong Pambansa Updates sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Sa nagapadayon nga palarong pambansa sa Agusan del Sur, nakahimo sang panibagong record sa palarong pambansa ang ginbansagan nga Flash Girls ang Iloilo nga nagpangibabaw sa 4x100 meter relay elementary girls. Nakalabot ang 4 sa 51.79 seconds nga mong nagguba sang 52.44 seconds nga na-record sang 2015. Ang team ginabugusan nanday Trix Ana Arellano halin sa Concepcion Iloilo kag Maria Athena de Guinio, Norlene Bedo kag Princess Lynn Yanson halin sa Carles. Yara sa likod sa ila kadalagan mo ilang trainer kag coaches nga sanday Ray John de los Reyes, Leonie Tiosaico kag Benedicto Prasas. Agaw atensyon man ang mga atleta halin diri sa Western Visayas bangod sa ila pagdalagan nga nagatiniil gid lamang. Samtang nakahimo man sang bagong record si Althea Grace Prosperoso sang naslupototan sa discus throw elementary girls sa palarong pambansa. Naglabot sa 37.15 meters ang record ni Prosperoso nga naguba sa 35.56 old palaro record. Ang coaches sining Ilongga athlete amo sanday Daryl Pareño, Anisito Ferranco Jr., Leonito Saico kag Benedicto Prasas. At yan ang pinakahuling kagalapan at highlights mula sa Palarong Pambansa 2026. Patuloy na tumutok sa espesyal na coverage ng Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Fast Paradyo Bombo!